buwas nga adlaw, Marso 16, ginalauman nga magapasa na si Vice President Sara Duterte sang iya nga sabat sa duha ka impeachment complaints batok sa iya matapos gindeklarar ini nga sufficient in form kag sufficient in substance. Ginpayag ni House Committee on Justice member kag Bicol Saro Representative Terry Ridon nga matapos na ang 10 ka adlaw nga ginhatag sang komite sa Vice Presidente subong nga weekend para sabton ang amo nga reklamo. Pananglitan magpasa sang sabat si Vice President Sara sa Lunes. Ginsiling ni Ridon nga atagan sang tsansa ang bahin sa mga mamalidha nga nag-endorso sa mga reklamo nga impeachment kag pagkatapos atagan man sang kay gayunan si Vice President Sara nga magsumite sang iya nga rejoinder. Samtang sunod kay Representative Ridon kung magsumite sang sabat si Vice President Sara Duterte tumuron sang Justice Committee kung sufficient in grounds ang impeachment complaints kag pati gayunon ang hearing proper sa Abril 8. Ginpatag man sa mamalidha nga mahimo magpanubo o kung mapanubo ang dalagan sa impeachment process kung hindi magpasa sang sabat si Vice President Duterte buwas. Hugot man nga ginpanginwala ni Ridon ang akusasyon ni Vice President Duterte nga isa ka fishing expedition ang impeachment proceedings batok sa iya. Samtang natala na pati gayunon ang sunod nga hearing sang Justice Committee sa Miyerkules sa Marso 18. Sunod kay Representative Ridon, talakayon diri ang mosyon ni Representative Chel Jokno kaangot sa posible nga conflict of interest sang duha ka abogado ni Vice President Duterte nga Sanday-Anay Education ASEC for Procurement Attorney Reynold Monsayak kag Anay DepEd spokesperson Michael Poa. At the moment, inaantay po ng House Committee on Justice yun pong answer ng pangalawang Pangulo. So I think she has until this weekend and until Monday to submit her answer to the House Committee on Justice. So antayin po namin yon at the end of office hours ng Lunes, and then we will have to decide kung ano po yung next step. So in the event that the Vice President submits her answer, yung pong endorses complainants will be given an opportunity to reply, and the Vice President will be given an opportunity to do a rejoinder. In the event po that she does not respond by Monday, the process will be shortened, abbreviated. So, ibig sabihin, I think as early as the final weeks of this month, pwede po nga mag-proceed na po to a determination of sufficiency in grounds, and we can proceed to yung hearing proper na po. Si Representative Terry Ridon may kaangtanan sa issue sang conflict of interest nga ginakaulamiran sang duha ka abogado sang Vice Presidente. Ginpayag niya subong lang o kung subong lang siya nagabati nga ang respondent wala gintugutan nga magpili sang iya abogado. Payag ni Vice President Duterte, hulaton na lang sang publiko kung ano ang matabo. Ngayon ko lang narinig na yung respondent ay hindi pinapayagan kung sino ang kanyang lawyers. No? Ngayon lang ako nakarinig ng circumstance na hindi pinapayagan ang respondent kung sino ang pinipili niya na lawyer. So, antayin na lang natin kung ano mangyayari.